mo go signal na Okay, Police Captain Marvin Laranyo, ang officer in charge sa station 1. Ma'am, may initial nakita diri sa nagluntad nga shooting incident. Bali ang aton nga biktima diri na identified naton nga si Antonio Estrella di Patilio. 28 years old, part-time pintor ni siya. Ano natabo, ma'am? Accordingly no sa pagpangusisa naton diri nga nagkadto ang biktima diri sa Changi sang suspects naton kag may ginistoryahan sila kag gulpi na lang may ginhanot siya nga baseball bat sa dingding. So amo to nga nakibot siguro ang mga suspects kag ginpiro siya. May ginistoryahan sila. Anong ginistoryahan na ako? Amo pa na ang aton nga pao no kung ano gid ang ginumpisahan kag kung ano gid ang ilang ginistoryahan nga amo gid ang natabo. Anong relasyon sa biktima o suspect, ma'am? Neighbor man lang sila. Neighbor sila. Wala man sa may istorya o may ginhambal ang tis nga nagtubangay sila abi? Amo pa na ang aton nga ipamangkot diri sa mga posible nga mga witness na nakakita kag para nga ma-determine naton kung ano gid ang ginumpisahan sa ilang pagbaysay. Dintong igo, ma'am, anong gamit yung Ang kung sa armas, verify naton anay no kay wala pa naton ma-check kung ano gid ang bala nga nagwa. So ang igo iya sadto ara sa iya nga hita sa likod sa may buli niya ayon. Oo kag may nasalabat man siguro sa iya nga kamot. So, mga pilagi mga kabala ang kuha sa armas ng suspect. Chikon pa naton sir no kung pila gid ka bala kay sige pa ang aton nga pangita kag accordingly, 3 ka lupok ang nabatian sa mga pamuluyo diri. Ang pilas ang biktima, pila ka bilog? 3 or 4 i-verify gid naton dito sa ospital para nga masiguro naton ang iya nga kapilasan. Sa dinanisubong mo ang aton yung mga suspetsado? Ang suspetsado naton ang pag-abot naton kay ina wala na sila. So ang gina-ongoing hapos at subong para nga for possible nga madakpan sila. pilagi kabilog, ma'am, ang suspect? Accordingly diri sa aton nga pulo pamangkot, ang suspect is duha. So amo pa na ang aton pag ano ang partisipasyon sang isa. Identify sila nga doon, ma'am? Ang basihan sa aton nga ano diri investigasyon, accordingly mag-amay ini sila. Ang ini nga balay, ma'am, tawag sa ni amo ning ginapanagyahan sa mga suspect. Oo, ila ini nga Changi, ila ini nga balay. Ano ang relasyon, ma'am, sa mga suspect sa babae sinisulod sang balay? Bali, ang suspect nga naton ni ini ang umagad di ini ang tag-iya. Sa inyong pagsugilanon nga duwa, ma'am, ano kuno? Amo na nga nagkadto diri ang aton nga biktima sa ila nga Changi. Siguro may misunderstanding nga natabo, that's why nga natirahan nila ang Misunderstanding, ma'am, sa babae o kung sa lalaki na Huwag pa naton ma-determine no, kung ano gid ang ilang misunderstanding no. Amo pa na ang aton nga ipa-ibidan nga investigation sa aton investigator. Pero background lang, ma'am, ano ni siya ang trabaho sa atong victim? Anong trabaho sa mga Ang trabaho sa biktima naton accordingly sa apahan. ang suspects natin? Ang aton nga biktima ang pintor ini siya part-time pero ang suspects ang Changi sila at ang iyang bata sa may apahan. Okay. So ma'am, may hiligutan bala ining suspect kag biktima naton? So far sa pamangkot naton, wala man sila singdaan nga hilugot-anon. So amo pa gid na ang aton nga pagkakontakan sa investigasyon no nga natabo ato. Okay, that's all, ma'am. Maraming salamat, police.